present. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RH 100.5 FM, Radyo Himbay. Abyan may nga dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Karon aton ginahambalan bisan pa dito sa previous nakon nga minsay sa Cebuano Daily Light. Ang mga kamatuoran kag mga kabulahanan sang isa ka tigulang nga babay 84 years old. Dugay na siya nga nag-retire. Ang iya ngalan, si Ana. Dito aton ginhambalan ang iya nga ministry. Kag ang iya nga modelo, ang iya ehemplo sa aton. Subong nga mga senior citizens naman, kag sa mga maayo pa, sang lawas, mga pamatanon pa, nga mga Kristohanon. Ang iya nga trabaho amo ang pagpadumdom sa mga katawhan sang ila katungdanan sa Dios. Subong nga isa ka manalagna nga babae. Iya man ginpahayag ang iya nga pagtugyan, ang iya nga paghala, devotion niya sa Dios. Kaysa tapos nga siya nabalo, wala na siya nangita sang iya pamanhon, kundi gamit siya sang iya panahon, kagusog, siya makaalagad sa Ginoo. Karon sa Lucas 2:37, aton mabasa ini. Tagbalo siya tubtob sa kawaluan kag 4 ka tuig. Wala siya magbiya sa templo nga nagasimba, nga nagapuasa, kag nagapangamuyo sa adlaw kag gabi. Aton hambalan abyan ang iya pagkabalo. Kung siya nagpamana kag 7 lang katuig ang ila pagpuyo kaupot sa iya nga bana. Dugay gid nga panahon nga siya isahanon subong nga isa kabalo. Amo ini ang iya sitwasyon kag ang iya eksperyensya. Pero ang iya nga pagkabalo wala nangin balabag sa iya nga pag-alagad, sa iya devotion, tira sa Dios. Siling diri sa sini nga bersikulo, wala siya magbiya sa templo, nga nagasimba, nga nagapuasa, kag nagapangamuyo sa Dios, sa adlaw, kag sa gabi. Isa sa mga buluhaton nga aton nahimo, subong nga mga senior citizens, abyan, bisan nga kita mga maluya, amo ang pag-ampo para sa iban, sa ilang nga mga kabuhi, sa ilang nga pag-alagad man sa Dios, kay ang pagkahamtong bunga ini sang mapinadayonon, consistent nga pagtuman sa Ginoo sa imo nga kabuhi. Maturity is the fruit or result of consistent obedience to God. Sa bersikulo 38 abyan, ari diri ang iya nga minsay kag ang iya nga dasig o encouragement sa mga senior citizens. Siling sa bersikulo 38, kag sang nagpalapit sa sadtugid nga takna. Ang background abyan, hindi bala nga gindalan nila ni Jose kag si Maria, si Ginoong Hesus dito sa templo, sa paghalad sa iya. Ato dito si Simeon, nga aton mabasa,
Diri sa versikulo 21 sang Lucas 2, tubtob diri sa 35. Kag mabasa naton anungod sa kay Ana sa versikulo 36, tubtob sa 38. Nausang didto na sa tubangan ni Ana, ini si Ginong Hesus kag bisan pa si Maria kag si Jose. Ing sang balaan kasulatan, sang nagpalapit sa sadto gid nga takna nagpasalamat si Ana sa Dios. Isa siya ka babae nga nagapasalamat pirmi sa Ginoo. Okay. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. 1 Thessalonians 5:18. In everything, in every situation, we can still praise and thank God for who He is and what He has done and what He has not given us. So, anong pasalamatan ni Ana? Nabalo naman siya. Sa iya sitwasyon, subo nga balo. Pwede nga makahambal sa Ginoo, abyan nga amo ni. Ginoo, salamat nga tungod kay nabalo ako. Wala na ko sang atipanon nga bana, kag ako makapabilin diri sa templo, kag makapangamuyo, makapuhasa, maka-encourage sa mga pamatanon nga nga sumilimba sa imo. See? You can still thank God sa imo sitwasyon o civil status karon nga ikaw balo na. Ginoo, salamat nga bisan ako balo, ginatagan na nimo ako karon sang dako nga panahon nga ako makapangamuyo sa akon mga anak kag sa akon mga apo sa ilang sitwasyon sa pagpangabuhi. Salamat Ginoo nga ako balo pwede pa ko makalakat, maka-decorate pa ko dito sa simbahan. Maka-encourage ko sa fellow members sa amon nga church. So, we can give thanks to God in whatever situation we are in. So, she spoke to God of her appreciation, and then she shared with others her anticipation. Kag naghambal na nungod sa bata, sa tanan nga nagahulat sang pagtubos sang Jerusalem. Bantay abyan nga ining Jerusalem, ang Israel sa sini nga panahon, sa idalom sila sang imperyo sang Roma. Nagakuha sila sa mga Hudiyo nga magasukot sa mga buhis, agod nga masuportahan ang mga soldado mismo sang Roma nga ginbutang didto sa Israel. So madamo sa mga tawo nga nasubuan. Amo nang kahulugan nga waiting for the consolation or redemption ang pagtubos sang Israel. Kaya nagapaabot sila sang Mesiyas. Hindi bala? So, abyan, kabay pakuntani nga ang imo ba magahambal sang mga pagpasalamat. Hindi sa mga reklamo. Ginoo nga hatagan mo ko sang riuma, sang sini nga masakit. Oh. Amo na gid na ang bunga resulta sa aton pagkatigulang. May nagamasakit man gani isang imo masakit karon nga bata pa, hindi pa sila retired. So amo ina ang normal nga sitwasyon sa aton nga mga lawas tungod kay tigulang na kita. And yet, we can still thank God. Kag aton i-challenge ang mga tao na magpangaman, maghulat sa pagbalik sang aton Ginoong Hesukristo. Sa ilang nga time, si Ana, nagaulat sila sang redemption of Israel. Pero kita subo nga mga Kristiyanon, we are waiting for the coming of our Lord Jesus Christ. Abyan, kung ikaw nagakabuhi sa pagkamatutom sa Diyos, ang imo bala nga mga hambal, mga pulong, may ginatawag kita nga moral ascendancy. May gibugaton ang aton mga hambal sa mga pamatanon.
patihan, tuuhan nila kita. Tungod kay we are tested men and women nga nakapadayon kita sa pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. So when you live in faithfulness to God, your words have moral ascendancy and has weight to your listeners. How did Anna exemplify her devotion to us, particularly to the senior citizens? First, because of her ministry and example. Second, because of her message and encouragement. And thirdly, because of her experience. Ato nakita nga siya hamtong dira sa iyang pangalagad sa Ginoo. Isa ka butang nga ako nakita diri sa Psalm chapter 92 verse 12 up to verse 15. Nagatudlo sa aton nga bisan sa aton katigulangon nakita nga mga nagasalig sa kay Ginoong Hesukristo sa gihapon makapahayag sang modelo nga kabuhi nga nagatuman kag nahalad sa Dios para nga sundon sang iban nga mga tao. Siling sa Psalm 92 verse 12 nagabasa ako sa English, "The righteous shall flourish like the palm tree. He shall grow like a cedar in Lebanon." Ang matarong tubo nga may kaharuhay, kaangay sang palm tree. Sa ato ng palm tree dire ang lubi. Kita ninyo nga ang lubi, bisan tigulang na, sige pamunga. No? Kag malig-on ang lubi. Aton gani karon ginagamit nga lumber. Sa verse 3, those that be planted in the house of the Lord, gintuyo gid nga magpabilin didto sa balay sang Dios, shall flourish in the courts of our God. Lain man ang wild nga tree, no? Wala sing may nagtanom, wala sing may nagapanag-iya. Pero lain man ang gintanom. Kay gintuyo gid na nga sa sina gid nga lugar itanom. So ara dira ang intensyon. They shall bring forth fruit in old age. Bisan tigulang na sila, gapamunga pa. They shall be fat and flourishing. Ining fat, lain naman ni karon, no? Unhealthy ka. Meaning, sa time nga hubad, ining tawag naton nga Biblia sa King James Version, for them, ang to be fat is healthy. Pero, ini man ang fat, may acrostic ni. Fat, faithful. A, available. P, teachable. Yung mga klase sa mga tigulang. Flourishing, nagapamunga. To show that the Lord is upright, He is my rock, and there is no unrighteousness in Him. Kita nga mga tigulang, makapahayag sa mga pamatanon nga matutom gid ang Dios, maayo siya sa aton nga kabuhi, matarong siya siya ang aton kaligunan, kag wala gid kita sang mabasol mga pulong nga makapakamalaot kita sa sina nga Dios. Kay siya maayo, siya maluluyon, siya napunan sang bugay para sa aton nga kabuhi. So as retirees and senior citizens, still we can be models in the lives of younger believers and Christians. Diyos nga balaan, salamat sang imo balaan nga pulong. Nga imo ginapahayag diri sa amon. Salamat sang ehemplo ni Ana nga sa iya katigulangon, 84 years old, sa gihapon siya nag-alagad sa imo.
Ini nga mga butang, among ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, Nairel, hasta lang kita dere. Salamat gid sa pag-replay. Vilma de Vera, Mikaela Bakang, Eden Eladio, Kathleen Lobreki, salamat. Hope Bangkal, ang Diyos magapakamayo sa inyo, kag salamat sa inyo nga pagsunod sining aton nga programa. No greater love is known, no greater love is The hottest DJ mixing the beats. Beats.